nga Domingo sa Advento. Mabatian naton ang panawagan ni Juan Bautista sa disyerto. Si Juan ang nag-aman sa mga tao sa pagbaton sang Mesiyas. Ngayara na sa tunga nila apang wala pa nila makilali. Sa aton nga panahon, kabay pa nga pamatian naton ang panawagan ni Juan. Amanon naton ang alagyan sang Ginoo paagi sa paghinulsol kag sa pagbago sang aton kabuhi. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan kay magupot sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Upod sa aton mga intensyon, pagkasugod kita sa aton selebrasyon sa halan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mga kauturan sa sining ikaduha nga Domingo sang Adbiento, aton padayon nga ginapamalandungan ang mensahe sang panahon sang Adbiento, aton mabatian sa Ebanghelyo nga sa pagpakilala sang isa ka tingog nga nagapanalambiton sa desyerto ang tingog ni Juan Bautista nga nagapanawagan tungoy sa paghinulsol at pagpanibag-o.
Siling niya amanon ang mga dalan tungod kay ang kaluwasan malapit na. Gani sa sining ikaduha nga Domingo sang Adbyento, sa aton pagsindi sa kandila nga nagadala sa kapawa sang pagigugma o kung pagkidait, ang mga kauturan naton nga nakapahigbahin sa misteryo sang pagpanudlo ang magmagasindi sining kandila. Ipangamuyo naton nga katulad ni Juan Bautista nga mangin palaagyan kag simbolo sang kaligunan. Itamantanan nga nabunyagan mangin instrumento sang kamatuoran sa sing aton kalibutan nga nalimbungan sang kadulong. Itugot nga mangin tampad man kita nga kapawa sa tagsa-tagsa. Karon ang representante sa mga manunodlo sa pagtuunuhan sang aton parokya ang magasindi sa ikaduha nga kandila sang Adbyento. O Diyos namon nga Amay, ang kaligunan sang kabuhi kag Diyos sang kamaturan. Yari kami karon nga nagapangayo sa imo Diyos na nakaluoy. Uligi kami sa amon tinutuyo sa pagdala sang kapawa sa sining kalibutan na nalimbungan sang kadulong. Katulad ni Juan Bautista nga amo ang tingog sang hugma, tingog sa kamaturan kag pagginulsol. O Amay, itugot nga tanan nga mga nabunyagan, magpanindugan man sa sining banas. Kag mangin matinggas nga binhi sa pagtuo para sa tanan. Paliguna ang amon tinutuyo sang amon nga parokya sa pagsanyo sa sining misteryo sang pagkapropeta. Kag itugot nga madugang pagid ang mga sabat. Sa sining panawagan sang evangelisasyon kag katekisis, napangayo namon sa sining sa imong paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Karon sing hipos kita
Karon singipos kita magusisa sa aton kaugalingon sa pagpangayo sa kapatawaran sa aton nahimo nga mga kasalanan ilabinagi sa mga kasalanan sa bilog nga tuig sa aton sala sa pagpatumbaya at pagpagpahin sa pasalabton kag misyon sa pagkapropeta. Aton pangamayuon sa kapatawaran sa mga kasalanan sa aton nahimo batok sa aton kakulangan nga manindugan sa kamaturan o sa pagpatudlo sa aton simbahan. Tanan, nagkakonfesa sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kay sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akong sala, sa akong dako nga tud nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga iles kay mga santos. Kay sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kat sa napatawat naton mga sala. Pwede ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga buyo kita, o gamanan kag baluluyon nga Dios sa amon pagsugata kay Kristo, hindi pagitugot nga mag-upang sa amon ang mga kabalakas ang kalibutan, kundi sa suno sa imo kaalam, pwede kami sa iya, agud maambit namon ang iya himaya. Ginapangayo nawon ni sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag kakahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Barok. O Jerusalem, ubaha ang panapton sang paglalaw kag pagkasubo, kag isuklob ang walay katapusan nga pagkahalangdon sang himaya sang Dios. Magkulog ka sang pagkamatarong sang Dios. Isuklob sa imo ulo ang korona sang himaya sang walay katapusan nga Dios. Igapakita ang Dios ang imo pagkahalangdon sa tanan nga mga pungsod sang duta. Magasiling siya sa imo sa walay katapusan. Ang imo kalig-on nagikan sa imo pagkamatarong, kag ang imo pagkahalangdon nagikan sa imo paghangad sa akon. Magbangon ka, O Jerusalem. Magtindog ka sa putok-putukan sang bukid. Tanawa kung sa diin gindalas sang Dios, nga balaan ang imo mga anak, gikan sa sidlangan kag nakatundan. Nagakalipay sila nga ang Dios nagdungdong sa ila. O Jerusalem, ang imo mga anak, gindala palayo sang ila mga kaaway. Paghalin nila, nagalakat lang sila, pero ang Dios nagpabalik sa ila, nga gindala sa harianon nga pagkahalangdon.
Ang Dios nagmando nga pagatapanon ang pagsakamataas nga bukid kag ang nagakatay nga mga bakulod. Nagbando siya nga tapukan ang mga kabakuloran kag tapanon ang mga duta agod nga magpauli nga indi masablagan ang mga tawo sang Israel sa himaya sang Dios. Sa mando sang Dios, magatuhaw ang mga kagulangan sang mahamuot, mahumot nga mga kahoy nga magahatag sing landong sa mga tawo sang Israel. Ang Dios magatoy-toy pauli sa mga taga-Israel. Magapauli sila nga naupdan sang dako nga kalipay, natuytoyan sang iya kaluoy at pagkamatarong nga nalibutan sang kapawa sang iya mahimayaon nga presensya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa aton, daw ano kita sadto kamalipayon. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa aton, daw ano kita sadto kamalipayon. Sanggin pabalik kita sang Ginoo sa Jerusalem, daw isa lang yadto kadalang buhanon, daw ano ang aton pagkinadlaw kag pagkinanta sa kalipay. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa aton, daw ano kita sadto kamalipayon. Dayon ang iban nga mga pungsod nagsiling nahanungod sa aton. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa ila. Matuod gid naghimo siya sing dalagko nga mga butang sa aton. Daw ano kita sadto kamalipayon. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa aton, daw ano kita sadto kamalipayon. O Ginoo, pauswaga kami liwat subong nga ang ulan nagadala sang tubig pabalik sa mamalang nga mga duta. Himo aman yadtong nagtanong nga nagahilibion, magaani nga may kasadya. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa aton, daw ano kita sadto kamalipayon. Yadtong mga nagahibi samtang nagwa sila nga nagadala sing binhi, magabalik nga nagakantas sa kalipay, nga nagadala sang ila patubas. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa aton, daw ano kita sadto kamalipayon. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Filipos. Mga utod, sa tagsa kation nagapangamuyo ako para sa inyo tanan. Nagapangamuyo ako nga may kalipay tungod sang inyo pagbulig sa akon sa pagpalapnag sang maayong balita. Halin sang una gidya adlaw tubtob karon. Patod din nga ako nga ang Dios nga nagsugod sining maayong buhat sa inyo, magapadayon tubtob mahimpit ini sa adlaw ni Kristo Jesus. Ang Dios nakahibalo nga nagasugid ako sing matuod sa akon pagsiling nga ang akon handom sa pagpakikita sa inyo tanan nagahalingid sa tagipusoon ni Kristo Jesus mismo. Amo ini ang akon pangamuyo para sa inyo nga ang inyo gugma magtubo nga naupdan sang matuod nga kaalam kag himpit nga paghangop. Agod nga sarang kamo makapili sang labing maayo. Gani manginputli kamo nga wala sing kasawayan sa adlaw ni Kristo. Ang inyong kabuhi magapatuba sing maayo nga mga buhat nga mahimo lamang ni Jesucristo para sa kadungganan kag kadayawan sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan.
amana ninyo ang alagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sang tadlong nga dalan nga iya pagaagyan kay ang tanan nga mga katawhan makakita sang kaluwasan gikan sa Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Palasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Karon ikanapulog lima na katuig ang pagahom ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato amo ang gobernador sang Judea, si Herodes ang pangulo sang Galilea, kag si Felipe nga iya utod ang pangulo sang Ituria kag Traconite. Si Lisanias ang pangulo sang Abilinia, kag si Anas kag si Caiphas amo ang pinakamataas nga mga pari. Sa amo nga tion ang Dios nagpadala sa iya mensahe kay Juan nga anak ni Zacarias nga nagaestar sa disyerto. Gali nagpanglakaton siya sa buko sa kaduktaan sang Jordan kag nagwali, untatin ninyo ang pagpakasala kag magpabautiso kag ang Dios magapatawad sa inyo mga sala. Ini suno sa ginsulat ni Isaias nga propeta sa iya libro, may nagawali sang mabaskog sa disyerto. Amana ninyo ang alagyan para sa Ginoo, maghimo kamo sang tadlong nga dalan nga iya pagaagyan, ang tagsa ka nalubyakan tampukan, ang tagsa ka bukid kag bakulod tapanon, ang tiko nga mga dalan tadlungon, kag ang batsihon nga dalan kaayuhon, ang tanan nga mga katawhan makakita sang kaluwasan sang Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Maglingkod ang tanan. Sa sining ikaduhang Domingo sa Advento, sa panahon sa aton simbahan, ang aton pagpamalandong kuhaon naton sa Ebanghelyo kag sa mga simbolismo nga ginapahayag sa aton. Una, ang simbolismo nga si Juan Bautista nga nagawali. Kag ikaduha, amo nga ang lugar kung diin siya nagawali, nga una gid amo nga nagawali kag daw tingog nga matunog nga sa disyerto. Taman ka significant nga kung pamalandungan naton ining sitwasyon nga nagawali si Juan Bautista sa matunog sa disyerto. Bangod kay kung lang taon naton ang disyerto isa ka malinong nga duog. Kung sayoron, matunog ang pagpanawag at ang pagsinggit kag mabatian ang ginasinggit ni Juan Bautista bangod ara sa disyerto. Bangod kay malinong. Mga utod importante ini nga pamalandungan naton sa ikaduha nga Domingo sang Advento, bangod kay ang Dios nagapahanumdum sa aton paagi kay Juan Bautista nga kung si Juan Bautista nakita man ginahangkat nga magwali sang maayong balita sa mga tawo, ang importante ang disyerto. Importante ang disposisyon sa isa ka disyerto nga malinong. Ibiskan ano pa katunog kung gahot, no? Kung may baylihan, dibis tupad ta karon tapos gamisa kita. Ayhan, mabatian niyo po kundi kung magpalaoy-laoy man. No?
So, tamaan ka significant mga utod nga bisan ano pa ka-remind ni Juan Bautista sa mga tao during that time, ang importante ang disyerto. So kung sa'yo ron, matunog lang, kag mabatian lang ang pagwali ni Juan Bautista nga pagsugo sang Diyos sa iya nga mag-remind sa mga tao, ina po ang mga tao ara sa disyerto. Kag ang ila disposition sang tagipusoon, disyerto mismo. Kung sa'yo ron, malinong, mabatian nila si Juan Bautista nga nag-remind sa ila, nga ginsugo sang Diyos, nga tadlungon nila ang ilang kabuhi, bangod kay malinong sila. Ano ini para sa aton? Mga utod, padayon nga ang Diyos nag-remind sa aton sa sining panahon sa Advento, nga iaton pangabuyo sa Diyos kung kay isa kaladlawan, kay nagasiling kita sa sining panahon sa Advento, kinasulit-sulit naton kari ka Ginoong Jesus, no? Ang Tagalog ko kagina, halina Jesus, halina. Okay. Galing kaya muna nga aton pangamuyo nga pakatuon naton si Jesus sa aton kabuhi. Pero bangod sang kagahot, kadamo sa aton concern. Ara na si Jesus, no? Do anon ka na ni isang Diyos sa imo kabuhi. Wow, damo na ara sa tubangan mo. Bangod mo imo concern, hindi mo patalupangtan si Jesus. Hindi ta matatalaman ko na. Hindi ta matalupangtan si Jesus bangod kay wala kita sa disyerto. Wala kita sang kalinong. No? Kung sayuron sa simple nga paglantaw, ang pamangkot, kung may mga tion kita sa pagmamalandok, bukod paghipo sa aton kaugalingon, sa paglantaw, paglukbak sa nagkatabo sa aton kabuhi, at paglantaw, kundi indira ang presensya ng Diyos. Di kung kaysa nagapangakig lang kita, hindi ko pwede mabaton tabo ni sa akon, no? Pero, ang mutubla silang ko sa inyo, kinashare ko sa inyo, na kita nga mga Kristiyanos, may weapon kita nga sobra sa iban, ano'y na. Nawala lang kita, nagadulog sa pagpangakig, pagsang kag pagkisikisi sa atong tigil sa mga hindi nami nga natabo sa atong kabuhi. Kundi kita nga mga Kristiyanos nagasiling pa kita sa may sugpon. Ginoo, bangod kay amuning natabo sa akon kabuhi, ano ang imo ginatudlo sa akon sa sining sitwasyon sa akon kabuhi. Hindi kita kapuna, mga utod, kung wala kita nagalinong, kay puro lang kita reaksyon, kagsagad ka ugtas sa Diyos, o nga, amo nila po sa kabuhay ko man, ugtas na ko, diin ka di, no? Sagad ka pamangkot sa Diyos, kung diin ka di, wala ka man galinong. No? Sa bagay nga, balikan nato ng aton istorya sa una, atong tao, wala nga halin sa Bado Kalinog, no? Nagbisita kay Errol diri, no? Nga bisan sa kadahod diri sa kagindala ni Errol sa Atria, no? Istorya lang na. No? Pero patian niya ang sirom-sirom. Kung sa ron, nahanas ang iya nga pagpamatinan sa sirom-sirom. Amo man na, kinahanglan naton maglinong para mahanas ang aton mata, aton dulunggan, kag aton tagipusoon sa presensya sang Dios sa aton kabuhi. Bisan ano pa ini kasalimuot subong na nagkakatabo sa aton kaugalingon. Bisan sa subong wala ka mo nagabugnuhan na isang imuugangan. Arak sa gihapon ang Diyos. Kada ang next nga pamangkot, ano ang pagpanghangkat sa Diyos sa akon kay wala kami nagabugnuhan na isang akon ugangan. Di mamangkot ka pa, kari kay Jesus, kari ka. Di uiyara si Jesus. Katulad ni Juan Bautista, nag-remind nga, di, kinahanglan, kayuhon ang inyong kaangtanan. O, di ba? So mga utod, ang pagpamalandong naton subok ikaduhang Domingo sang panahon sang Advento, kung si Jesus nag-remind sa aton, paagi kay Juan Bautista, nga tatungon ang aton kabuhi, ina mabatian lang naton kung kita ara sa disyerto. Kung kita ara sa kalinong. Kagang pagpanghangkat sa aton ay han sa adlaw-adlaw sa aton kabuhi, amo
amo na ni ang assignment nato, no? Kaya dalamang ko da sining sa pagkatapos sa Santos na misa nga sa kada adlaw sa aton kabuhi kabay pa nga matalupangdan naton bisan pa nga daw hindi naton makita nga ara dira ang Dios, bisan pa nga palpak ang aton kabuhi sa sinang adlaw, bisan pa nga frustrated kita, bisan pa nga okay man ang natabo, pero at the end of the day sa tion sa aton paglinong kabay pa nga matalupangdan gihapon naton sa tion nga ara kita sa disyerto, sa tion nga nagalinong kita, matalupangdan naton bisan sa lowest moment of our life sa sinaadlaw nga ara sa gihapon ang Dios. Amo na ang pagpanghangkat sa aton, kabay pa nga amoy na ang daan naton sa kahigayunan, no? Na sa kada adlaw wala may time ka nga maglinong. Sa kada adlaw wala may time ka nga magkadto sa imo disyerto. Magkadto sa tion nga nagaisahanon ka kag nagalinong agod nga makaistorya ka sa imo Dios. Na-inspire lang ako kay before po di magkadto na batian ko ang isa ka obispo nga si Cardinal himuon nga Cardinal, no, ang obispo sang Caloocan, no, si Cardinal lipat ako Ambo David. Ang iya obra kada aga pa sa kabugtaw kag nagapangapi, na kada mo ina iya ang iya disyerto ang ginatawag ya ang pagpangapi upod sa Dios. Kung sayo ron, sa kada aga, sa pagpugtaw niya, nagatunaw sa kapi, kag dira iya na ginaobra, iya pagpangamuyo. No? Kasi kami mga pari, mayara kami morning prayer, kag nagaprepara sa amon nga family. Amo na iya obra. No? Siling ko tuod, no? Daw hindi man mangin maguba ang imo nga kwan, kay kung sa gabi, pwede ka pa ka pwede maguba, no, sa gabi ko, no, tapos mo rosaryo kung lantaw ka sa ano gani Quiapo, batang Quiapo, no, rosaryo pa pagkaaga sa mga katigulangan aga pa ka magubugtaw, tiam mo na no, kung rosaryo ka mo, no, tion yo sang disyerto, tion yo sang kalinog nga masagam sa maninyos ang presensya sang Dios. So amo ning pagpanghangkat sa aton mga udod, no, pangitaon naton tapos sa diin kita makapangita sa aton disyerto agud nga bisan ano kahinay ang panawag sang Dios mangin matunog ini katulad ni Juan Bautista bangod kay malinong kita. Di pwede man na si Bishop David ya kapi upod sa Dios inyo ya kasi nga aga pa kamo katigang, no, isa ka lang katigang tigang upod sa Dios no, upon luto sang puto upod sa Dios kun ano na, no, luto sang apan-apan upod sa Dios, no, sa agab lang nga wahay pa, no, dinong pa, no, natigulangan, no, aga pa kamo o kung nagarosaryo mga utod, no, sa sining ikaduha nga Domingo sang Advento ang praktikal nga pagpaabot sa aton amo ini ang pagpangita sang disyerto sa aton kabuhi sa kada adlaw nga tanan agud nga bisan ano kahinay ang pagpanawag sa Dios mangin matunog idi katulad sa pagsinggit ni Juan Bautista bangod kay malinong kita at handa kita nga magpamati. Pamalandungan naton ini magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios May makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ko kay sa Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panangkon sa lang sa Espiritu Santo. Gibunnag ni Santa Maria Birhen, insakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansa sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Diyos niya amay, makagagahom sa tanan. Gikan dito magkarpa siya luwat sa panghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. sundon naton ang pangakda ni Juan Bautista nga maginulso kang magbago sa aton pagpangabuhi sa paghulat naton sa pag-abot sang Ginoo sa kada pangamuyo ang aton sabat pamatii kami o Ginoo. Pamatii kami, O Ginoo. Para sa Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono,
kag tanan nga nag-alagad sa simbahan. Ginoo, himua sila nga matutom nga mga manugwali sang ebanghelyo, bisan pa sa tion nga diutay lang ang nagapamati. Mga muyo kita. Pamati kami, O Ginoo. Para sa mga opisyales sang gobyerno, Ginoo, ipaiway sila sa pagsulay sang manggad, poder, impluwensya, kagutanon nga kalipay, agud hilway sila nga mag-alagad sa imo, kag sa imo banwa. Mga muyo kita. Pamati kami, O Ginoo. Para sa tanan nga mga Pilipino, Ginoo, hatagi kami sing maayong lawas, bugayi sing bugana nga patubas, kag ipaiway sa mga katalagman kag kalalatan. Mga muyo kita. Pamati kami, O Ginoo. Para sa mga nahadlok, sang palaabuton ukon na nabudlayan sa adlaw-adlaw nga pangabuhi, ang mga biktima sang gyera kag injustisya. Ginoo, hatagi sila sang kusog, kalipay kag paglaom. Mga muyo kita. Pamati kami, O Ginoo. Para sa aton nga nagatilipon subong, Ginoo, kabay nga magbantay kami sa pag-abot ni Kristo, paagi sa pagkilala kag pag-alagad sa iya, sa amon mga utod, labi na gid sa mga imol kag nagaantos. Mga muyo kita. Pamati kami, O Ginoo. Diyos nga mo namay sa paghulat namon sa pagkari ni Kristo baguha ang amon tamatagipusoon kag hunahuna agud nga bagay kami nga pagkatawgon nga imo mga anak. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangabuyo kamo mga utod agad nga akon sa inyo sakripisyo mahamutan sa Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Matununta sa Ginoong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa karayawan kamayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisabugos niya nga Santa Iglesia. Diyos nga ba namay, kabay nga malugpayan ikaw sa amon mga dulot,
kag mga pamangamuyo, kag buligi kami, kay hindi kami makasalig sa amon kaugalingon ni ikasarang. Pangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kaya man sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Salamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Tapos kagangigit, igo ang papuslanon sa amon kaluwasan niya sa gihapon, kag sa tanan ng daog, magpasalamat kami sa imo, Ginoo Santos nga, may gamhanan kag walay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay sa iya pagpaubos niya sang iya kaugalingon, sang iya nauna nga pagkarisubong tawo, iya gintuman ang plano nga ibo ginpuko sang una pagit. Kag iya ginbuksan para sa amon ang dalan sang kaluwasan. Agod nga sa adlaw sang iya mahimayaon nga pagbalik, madangat namon ang mga saad nga amon karon ginapaabot sa dako nga kahidlaw. Gani upod sa mga angheles nga mga arkangheles, kay sa tanan niya gadayaw sa imo sa langit, nagaambi kami sang walay untas sa pagdayaw, sang kalantahon sang imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tubaran sa dana pagkasantos nga ni padala imo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. Sula pag sigitugyan nga sa kamatayon nga ginbaton sig nabubuton, iya ginkuha kay pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imong ipanagtag sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay namang akon lawas kay gatugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ang panihapon, niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kang ipalibot sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag maginom sa sining kalis. Kay nimong kalis sa akong dugo, ang dugo sa bago kag walay katapusan ng kasugtanan. Kay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Gani amay amon kinahalat sa imong tinapay sang kabuhi, sa giningkaling sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay, sa pagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami kinkabi ka mga takos sa pagatubang at sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas ng dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan na narapnak sa bugong sa kalibutan.
Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Doon nga mga sakop sing among katilingman, yung nagtaliwan nga may paglaong mga mabanhaw sila. Doon man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian. Batuna siya sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, diri karon nga nagatambong agod nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magtayo kag magdimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Dios, upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagara sa iya. Ginatag sa imo, Diyos, Ama nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, at tanan dungog kag himaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo, nga gintudlo niya sa aton. Loson mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Atagi kami sing pagidaay sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad malawas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan ng palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman na magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ginoong sa Kristo, ikanagsiling sa mga apostoles ang pagidait kinabiling ko sa inyo, akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Kagsunod sa imong gisiling, hatagi sa imong pagidait kapag iusa, ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yan, naghihapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Pagkatagay kita sa tanda sang pagidait. Peace be with you. Sa mga
Yan si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita gidapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo. Ginoo, nakatakos nga magsulod ka sa akon purian. Mapahimit lang lamang sa kapulong, kay magayo akon kalag. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag. Palyag magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo imo kami ginsagod paagi sing inagitnon nga kalanon, tuduy man kami sa paggamit sing maayo sa mga butang nga dutanon kag magpakamahal sa mga langitnon. Inapangayo namin din sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palyag maglingkod sa mga dali para sa mga pahibalo.
Mahibalo, buwas nga adlaw, December 8, mera sang recollection and confession for the youth. Alas 2 ang takna sa hapon dito sa aton niya parokya. So gani sa mga pamatanon, buwas sa luyag mag-attend sa recollection and confession. Ang assembly time naton diri sa may cover gym ala 1:30 sa hapon buwas. Kag ang recollection man para sa mga adult ini naka-schedule sa December 13 alas 6 ang takna sa hapon. So sa luyag man niya mag-upod ang assembly time alas 5:30 sa hapon diri sa aton barangay cover gym. Kaga subong man, mayara sa mga schedule of masses para sa December 9 sa salog naton sa Immaculate of Mary. So, i-check nyo lang sa Facebook page sa atong parokya, kaya sa aton niya, Facebook page man ang schedule sa mga misa para sa December 9. Kag sa masunod niya Sabado, sa gihapon, magasalog kita sa ikatatlo nga Domingo sang Adviento, ang Gaudete Sunday. So, ina sa may December 15. O kung December 14, kag magasugod ang aton niya misa aginaldo sa December 16 sang kagahon. Alas 4:30 sa kagahon. So gani sa liwat sa mga Kristiyanong tumulo naton sa aton niya barangay, sa mga luyag nga mag-sponsor sa aton niya mga misa, kag maghatag sa snacks. So coordinate lang kamo sa aton niya barangay chapel coordinator sa kay Tita
Grace Ledesma. Kag subong man sa mga hatag sang ila donation para sa decoration kag Christmas lights para sa aton nga chapel. So i-coordinate nyo man sa aton nga barangay chapel coordinator. Madamog niyo salamat. Palyog magtindog ang tanan. Kaya sa luwag gali atong gina-welcome ang pabalik ni Father Julius Jacobres. Troubleshot lang, no? May trouble si Padre dyan, ako nag-shot. Ang Ginoo yaran sa inyo, Kaya yaraman sa imo. kakabay. Ibitisan kamo sa mahagahong nga Diyos, ang Amay, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Takat kita sa pagidai, tapos naton Santos nga Misa. Salamat sa Dios. May gabi sa inyo matanan.